sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Patrol magasunod sa dinigid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Isimo na ang orasan sa inyong mga rilo. Action Radio Philippines Standard Time. Las 9:51. Sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga namon nga mga tagparamati karon nga adlaw Sabado night. Pat ini ang numero sa kalendaryo, petsa 30. Sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sa Oktubre sa tuig 2021. Dalawang tulog na lang ho. Magababay na sa aton ang bulan sang Oktubre. Ato naman nabiyabihon ang bulan naman sang Nobyembre. Kasan unang no? Sa mga maninay kag maninoy preparar, ihada kag ihado preparar para ganar. 56 días naman lang ang nabilin. Magabot na ang adlaw sang Pasko. 63 días pa ang aton taklaron ka magababay na ang tuig 2021. Welcome sa 2022. Sabado naman nga edisyon sang inyo sining palatuntunan sa kinandan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sining nga mga kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Sa sining nga palatuntunan katingbang manaton sa oras sa kagabihon. Mata kag durunggan sa kagabihon. Ang aton nga Patrol 2. Ang aton sining nga Crosswind Patrol.
Mangin kabuylog naton karon nga gabi Sabado night naton sini nga pagpangalagad ang duha ka mga papang nag-upod naman ang duha ka mga papang. Ang isa ka papang do medyo hindi maayo ang kondisyon, ang isa ka papang kondisyon. Siya ni ang magatalos temporaryo sa trono kon Sabado ni Action Dale Salazar. Buylog naton karong gabi sa aton sini nga pagpangalagad. Mata kag durunggan oras sa kagabihon. Way tamang ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Papang Alvin Graba. Nga mga responder back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, kumayara flash report kag breaking news, update sa COVID-19, ara nagahulat karagabantay si Action and Defensor sa aton news center. Mangin kabuylog ba naton karong gabi ang puwersa sa aton nga mga technical partner diri sa Studio A, broadcast engineer Nelmar Madera, backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ang inyo sinilagad, ang inyo sining anchorman sa Action Night Patrol, Sabado night. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin, 1 ka oras, 5 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Karon lang gid nga gabi do nagtupa ang gamay nga pagbulubaskog. Sang ulan pero daw kalma man sa dayon. Dugangan ko nung kabugnaw sa Bacolod. Kaya nasang before kita mag-program magpungko di bla sa aton nga hawla. Nagpulo pangapi kami ni Action Papang Alvin Graba sa GNG. Pungkok mi sagwa ay kanami ka dupoy-dupoy ka hangin. Siling ko baw. Ang dupoy-dupoy sang hangin ka ang katugnaw. Siling mo da bula na sa Disyembre, no? Much more kung kagahon. Ano pagidayhan ko ng balay mo? Rasto nga wayang? Ay agoy. Gining balay mo na palibutan sang kahoy? Ay puertik bugnaw. Ang ginagahigdaan mo pang katre, himo sa kawayan, ay abo, kanami turn. Prano pa, patay suga eh. Sa mga uma-uma kabla. Mga huluhigad baybay, imo sinibalay. Dupoy-dupoy sa hangin, sikad baybay. Kaya mo na nagaling diferensya. Kay kung kaisa init ang bugas ng hangin hanis baybay. Ay bes pang isa nga bulubog naman siya pero kapilit. Bot nakapyar ka mo ko ng balay kalabanan sa igad baybay. Temprano pa. Alas 6 pa lang patay na suga. Swerte, no? Oo, to daw. Kay na, pulo pangapi kami ni Papang Action Alvin Graba. Namin, kuto ka namin sa dupoy-dupoy ka. Hangin, now. Daw, Disyembre na gid siya. Ang pag-ulan-ulan sa bahin sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, pila ka bahin sa aton sining probinsya, wala ini sang kuana sang tail end frontal system nga nag-afekto sa area sang Southern Luzon,
Visayas kag northern part sa Mindanao. Hangin hamihan amo niyang nag-efekto naman sa nabilin na porsyon sang Luzon. At ang ulo extra nga paghalo nga, ang ulo aligmat lang ha. Munang pinaka-importante gid sa tanan ang pag ulo aligmat gid. Kay parang bisan paano nakapreparar man tabla. Let me remind sa aton sining mga kaaksyon ha. Ang aton sining sa pamaskwa sa bulan sang Nobyembre. Oy, good news. Magapadayon ini ha. Ang sa pamaskwa sang Aksyon Radyo Bacolod. Magapadayon ini sa bulan sang Nobyembre. Mayoning balita ni kay way untat gyapon ang pamaskwa temprano sang Aksyon Radyo. Ang imo lang himuon magpadala sang entry pagi sa pag-text sang mga masunod. Aksyon Radyo Bacolod. Programa kung sa diin nabatian ang promo. Imo ngalan, imo edad, imo address, importante contact number. Halimbawa, sampola, Aksyon Radyo Bacolod, Action Hotline. Tamong ngalan mo, Juan de la Cruz, edad 54 anyos, address Puro Caisano, Barangay Alihis, Bacolod City. Cellphone number 090909090909. Kag ipadala sa numero nga 0970-49-51-202. Talk and text ha. Pagkatapos, pamati sa tanan nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod, News and Public Affairs Program, drama sa radyo, kag bantayan nga malawag ang imo ngalan kag matawgan. Sabton ang telepono, importante gid na. Pagtandaan ang magic words sa Bacolod, Aksyon Radyo. Ano ang magic words ng Aksyon Radyo ha? Anong magic word sa Aksyon Radyo? Ang sabat sa Bacolod, Aksyon Radyo. Kung mo masabat ang tawag, automatic may 500 pesos ka nga baton. Ano na kasimple ang kapital, kapisan, magpamati, adlaw-adlaw sa Aksyon Radyo Bacolod. Amuning bunga sa imo nga wala untad papamati. Magmatsambahan, magabutan ngalan mo, makontak ang imong numero. Pagsabat mo, papamangkot. Ano ang magic word sa Aksyon Radyo? Pag masabat mo nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Matik, dason nga adlaw, may matexe mo, kuha ang 500 pesos. Amo na kasimple. Amo nang balik namon sa aton nga mga kaaksyon na wala untat bla, ga pamati. Consuelo, on the words. Ay ga saylo bala stasyon, Aksyon Radyo lang Para ka iban nga andaraw lang ang ila radyo kag naka-tune in sa Aksyon Radyo. San bayaan ang balay gawangal ang radyo. Ang gawangal, Aksyon Radyo. Ay, puwerte ho. Good news ini sa aton nga mga suking at tagpalamati sa aton nga mga avid listeners. Iti ang asap pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod for the whole month of November. Magapadayon. Sigurado ko, hasta pa na Disyembre. Muna ang kwan, muna ang tirada, kaga muna ang pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod. Way untat nga tagtaganay mo.
Ayos. Isip mo ng orasan sa inyo Marilo, Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:03 na. Hoy, korpyo na. Basi malipat ka mo ha. Pulis tablaga libot na. Police visibility, saturation drive, Oplan Sita, Oplan Bakal. Sa patigayon sang surprise checkpoint ang aton nga mga police station. Basi kung magyan ka muna sa nagalibot pag nga patrol car. Ati si Piton ka mo kag pakadto sa police station. Kag isyuhan dayon sang citation ticket. Violation, curfew. Ito ang gabi na, curfew pa, galagaw pagyapon. Amo na ang premyo. Ay, puwerte. Hindi na ka mo magpasaway, bla. Ha? Curfew na ho. Kasi malipat ka mo, subuman nga adlaw, amo ang pagpatuman sang executive order ni Bacolod City Mayor Ebilio Bing Nardia, executive order number 50. Ang kontenidos ni nakadilian ang publiko na magkadto sa patio kon magbisita sa Ilaminatay. Bot silingon sugod subong adlaw, Oktubre 30 hasta Nobyembre 2, hindi kamo pwede. Hindi kamo pagtugtan nga makasulod sa patio na EO number 50 ni Bacolod City Mayor Bing Nardia. That's why nga aton police iksido mo na nga nagabantay sa mga gate sa aton patio, public man o kon private. Make sure nga wala gid sang may masulod ka magduaw sa minatay nila starting today until November 2. Sirado ng gate ta sa mga patio ta. Kag may mga police assistance desk dira nga ginbutang si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang polista hasta pa na sila sa November 5 para mag-standby sa patio, private kag public. Pwede ka mo kabisita sa mga minatay nyo November 3. Pero sugod subong adlaw hasta November 2, hindi pwede. Ayos? Kahapon katapusan ang pagbisita nyo sa inyong mga minatay. Subong ya, hindi ka nagid kabisita. Magluwas kung may lubong. Kung may lubong between sa muna nga petsa, 30 to November 2, pwede yan makasulod ang inuglubong nga patay. Provided, sila ni Colonel Martir, 30% lang sang manog kumpanyar ang sarang makasulod sa patio. Okay? Klaro na ha? Kung hindi lang maglain buot nyo kung sawayon ka mo ka pulis, bawa makadto kami sa inyong minatay da sa pizza 1, hindi ka sa pizza 2. Kung magsiling ang pulis, hindi pwede sir makasulod sa patio, hindi ka mo mangakig kung may order na, may EO na ang alkalde sa aton Bacolod City. Ayos? Ang pulis na nagpatuman na niya sa executive order sa aton nga LGU ni Mayor Bing. Ay ilaman na obligasyon magbantay sa patio. Hindi lang maglain buot yung sa pulista kung hindi ka mapasudlon sa patio, especially November 1 and November 2 because ang sina nga executive order number 50. Unang hambal ni Colonel Martir nga ti ginakuha na namon. Panawagan namon ang publiko kag ginapaibalo na namon ang publiko. As per my instruction to our personnel, no, manning the police assistance desk, dapat masunod kita sa pag-implement ng temporary closure ng
public and private cemeteries from October 30 to November 2. And in fact, nasunod man nilang guidance natin and so far maintain man and implement strictly ang executive order. May ara, Colonel, nga lubong okay lang, exempted na. Yes, actually, Eric, pwede ang lubong allowed pag may lubong kamo. What ang allowable persons na makasulod is only 30% capacity. So, kung may ara, abi, Colonel, mag-ayo nga pamilya nga magsulod, hindi ka na pwede, ya? As per executive order, temporary closure, di siya siguro, Eric, hindi ka siguro pwede. So, magluwas na sa rin nga may pulis tada sa sagwa, may pulis banta sa sulod sang patyo para mapasiguro nga wala sang tao nga nagabisita. Yes, actually, Eric, especially sa 1 and 2, amugin na siguro kay Basic mag-try sila bisita na bawal na. So, we have to augment our personnel during those days. After November 2, pwede na sila kabisita balik. Yes, sir. After November 2, pwede na sila. Our police assistant desk will still be there until November 5 to ensure their safety and security. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Clarex, ang palayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Kinadulong siya sa kaluan sang D3 Bayo. So mo na panugyan sa atong kapulisan ha. Hindi lang mo makikis polista kaya ginapatuban na nila ya ang mando based executive order ni Bacolod City Mayor Ebilio Bing Leonardia. Ano pa? Ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod nag-amat-amat pagid nubo, no? Which is good. Although ngati ang Bacolod by November 1 to November 15 paidalom kita sa alert level 4. Sa kung yun ba siya isang National Interagency Task Force sa pagpaidalom sa alert level 4 sang Bacolod. Previous paniguro ko lang ang mga nagwa nga resulta kag update sa COVID-19 nga nagligad nga mga I think 2 weeks ago nagtaas magin man yang sa ang kuan mong cases ang COVID-19 sang Bacolod, even sang Negros Occidental. So amot nga ang amo na yung decision sang NIATF November 1 to 15 ipaidalom ang Bacolod sa alert level 4. Anyway, kay natin may mga ginpatigayon nga do simulation exercise ang aton nga syudad nga daw ginpagwa bala nga doon nagtaas ang kaso sang COVID, ano ang mga procedure, anong himuon, ano na bla. Simulation exercise sa diri ka hotel sa Bacolod. So, amon lang galing appeal ni Mayor Bing Leonardia at ni Vice Mayor Eliseth Pamilyaran ang aton AOC Bacolod na isustain talang gyapon niya ang aton nga ginatawag nga health protocol. Kag kung may bakuna sa mga barangay ta, kay subong mga barangay ta, way man untat ang pinakunahay mo, schedule bla. May labot, may paamat na kung isang flu vaccine. O, mapabakuna gid kita. Mapabakuna gid kita. Ang importante da. Di ang development latest as of broadcast time, as of today, October 30, ang kaso sa bilog ng Western Visayas base sa datos kagin released sang Department of Health sa bilog ng Western Visayas ang aton kaso sang COVID-19 142,611. Ang Negros Occidental, as a broadcast time, subong adlaw October 30, ang Negros Occidental naka-record ang Negros Occidental sang 118, no? 118 ka kaso, bago nga kaso sang COVID-19 sa Negros. Subong adlaw October 30. Ang Bacolod City, natamdan ko di,
Ang bag-o nga kaso sa COVID-19, abi nyo pila na lang, 33 na lang. Hopefully, ma-reduce tapagid ni, mapanubo-nubo tapagid ni, ha? Kasundan sang probinsya sang Iloilo, 23. Ang syudad sang Iloilo, 16. Kag ang Aklan, 3 na lang. Ang nag-ayo sa COVID-19, naglabot sa 128,639. Ang patay sa kabilugan, naglabot na sa 3,491. Ini record sa DOH Western Visayas as of today, October 30. Pero ang active cases ng COVID-19 sa bilog ng Western Visayas, sa ilang datos, naglabot lang ya sa 10,446. Okay? So kabay pa nga ang record ta 33 subong adlaw. Hopefully buwas basi ma 30 na lang, mas sobra na lang 20, no? I-reduce ta pagin nga reduce ta. Ibisan magpaidalong patagyapon niya sa alert level 4. At least Kalapanti kita ngang Bacolod City, naganubo ya ang aton kaso. Kasi sa between sang November 1 and 15, basi may panibagong anunsyo bala sa syudad sa Bacolod. Hopefully, pero mo lang na ang advice ni Mayor Billy Nardia, Vice Mayor Elcid Pamilyaran sa mga taga-EOC, sustain talang yapon yung health protocol ta. Kag kung may bakuna, pabakuna kita. Amo na ni ang pamaging nga mangin Mary mong atong Paskwa. Apisar nga ti arak yapon ang pamahog sa COVID-19. So, kung ma-reduce tang number of cases sa Bacolod, same man sa Negros Occidental, at least blado makasalig ta. Limuti, salamat kay Lord kay nagnubo-nubo yung aton cases diri sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Amo na pinaka-importante. So, amo nang matawag nato nga Mary para sa aton nga taga Bacolod. Mary para sa aton nga mga Bacolod non. Mary ang aton Christmas para sa Negrosanon kung mapanubo-nubo ta ang kaso taya sang COVID-19. Especially nga nagahilapit na ang adlaw sang Paskwa. Kaya 56 dias na lang Paskwa na. Iyo puli sa pagbulag sang tuig 2021, mapanubo-nubo tapagid. At least daw mahappy man ang aton nga New Year, di ba? At least basi masidingan ini sang NITF. Masiling sila nga, uy, dumayo ang Negros kag Bacolod. Nagdubo-dubo ang ilang kaso na sustain nila. Kasi sabi nga, sige, kwaon tang liquor ban, kwaon tang curfew, para nga dumabalik ang negosyo, kundi everybody happy, di ba? Ang makabenepisyo kita mangyapon. Ano na ang bintaha? So, amo na sundon talang ang ginatawag nga health protocol. We're talking about Western Visayas. Pero kung kuhaan tabasi sa bilog nga Pilipinas as of October 30, naglabot ng aton kaso sang COVID-19 sila 2,783,896. Amo ng kaso ta sang sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Ang nag-alayo naglabot na sa 2,693,162. Ang patay sa bilog nga Pilipinas as of October 30, ilang patay, bakuna. Ang nakalamatay sa COVID-19 sa bilog ng Pilipinas, 43,044. Grabe, no? Pero ang active cases ng aton COVID-19 sa bilog ng Pilipinas is only 47,000. 47,690. So, kung ang tawon ta, sa Luzon to tiga amat-amat naman bukas. Ang
ang aton nga mga kalingawan to. Ang mga mall, sinihan, ngani sa Luzon may arak na mo. Mga Ocean Park to, no, pag itong mga Manila Zoo, no, to gina amat-amat na pasudlan kag mga nagabisita na. Even ang aton nga mga tourist spots sa bilog nga Pilipinas, amat-amat na nga ginabuksan. Ang ginapangita, laya ko magsurod ka sa sina nga lugar, ang imo vaccination card nga nagapabatuod nga fully vaccinated ka sa mga tourist spots naton sa bilog nga Pilipinas. Pero may ara iban nga tourist spots like Boracay nga magluwas ka ginapakitaan kanila sang vaccination card nga kompleto sa doses, pangitaan kapag ginilaya sang RT-PCR test. The rest sina iba niya nga mga tourist spots wala na nagapangita RT-PCR test result kundi vaccination card na lang ang ginapangita nila. Para nga hindi man ma-delay ang imo nga pamamasyar kag plano mo nga magkadto sa sina nga tourist spots, inquire ka na lang sa online sa sa Facebook page sang Department of Tourism. Para nga hindi na ma-delay ang imo plano nga magbakasyon kag kundin ka pang malparahi sang kalibutan Valparaíso sa Pilipinas, aluyag mo mag-bulo bakasyon. Ayos? So mula na ka simple ang himo-himoon. So kabay pa, updan talang yapon sa pagpangamuyo. Ang Ginoo kabalo ko way di kakatulog. Ang Ginoo kabalo gina ngati ang iya nga mga sumulunod, iya mga tumuluo, medyo makasiling kita ginakapoy na tungod sining duwa na katuig masobra nga pandemic nga ginatubang naton hindi lamang sa Pilipinas kundi halos bilog ang kalibutan sa kutob na apektuhan subong hasta subong. Although aton nga gobyerno nasyonal nagahimo man sa ila pamagi, may mga pundo na kita subong nga vaccine, may mga nag-alabot nga mga vaccine nga ginbakal nga daan sa gobyerno, may mga vaccine mga iban nga gindonar sa ibang nga pungsod nga nagalabot diri sa aton. So before the end of 2021, sabay pa nga madugang-dugangan ta sa porsyento sa kabilugan nga population sa Pilipinas. Kung lang tawon ta gamay pa lang gid. Population ratio wise, gamay ang turnout sa mga na-vaccine completed kag wala ba kompleto. Pabay pa before the end of 2021 mapasaka-saka ta ang porsyento nga madugangan ta bakuna. Ang wala babakunahan kag makompleto ta bakuna ang may first dose pa lang. Yan ang pinaka-importante tanan, okay? Pabay pa nga mo ang halos tanang ginapangamuyo sang kalabanan. Bisan may pandemic, bisan pigado, hopefully by December 24, 25, mangin Mary ang aton nga Pasko kag by end of 2021 kabay pa nga mangin talunsay kag makagiho na ang aton ekonomiya sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:22 na. I-check tayo nga ato sa nga patrol 2. Ato sa nga Coswen Patrol. Kamustahon tayo paglibot-libot ni Aksyon Alvin Graba. Back to back kay Aksyon Papang Nixon Taho. Baloon tayo ang ilang paglibot-libot. Doon may nag-awas ko nung nakasalakyan sa isa dala ka sementeryo sa Circumferential Road sa Barangay Mandalagan. Naglapaw na siya sa naglukso na sa Kalugaw. Basi nakadreng si driver kung basi may depekto ang salakyan niya nga nag-awas na isa sa gutter sa dalan nga nagpakalog na saya. Ari si Aksyon Alvin Graba.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Asalabing, may gabi, Pang, may gabi. Pang, good evening, Pang. Oh, musta na, Pang? Do, amat-amat na, Pang. Amat-amat na aksyon na Eric ang pag-untat ng pagpanaliti, no? Abi ko matamat ang do nagbalik sa kondisyon lawas mo. Yes, amat-amat naman aksyon na Eric, very no? good, very And good. dugay-dugay, dugangan ta naman eh. Oo, before ka mag-sleep karon may tumaron ka na karon kag para makapaway ka dres pagkaga kondisyon ha. Yes, sama na ang pinaka-importante. Kaya palang pagbugtaw mo, kondisyon na kondisyon. Na. Timing kayo nga, samtang nagapangapi at imayugin. Good like ko sa nga hindi ka kondisyon kag may nagbatsa ka sa lawas mo, bisa ko bisan pagiyo mo do kabugat sa lawas mo, no? Correct, kagina aksyon. Kape pagay ko ng bulsa mo, way man unod, aba, tido nagadugang bugat ya. Ay, kapin pagid na. Nga problema, pagid niya gani, mayon na, kaya may crash siya. Oh, si Papang Nixon niya nga upol mo na, katanama kay kondisyon, kundi way problema. Oo, kondisyon na kondisyon. Actually, kagina, siling ko gani, kaya ng plano mo, mga pita o kung hindi siling niya, mas mayo, diri ko anay kagmamati na. Wow, tikita mo lang. Tika, musta bang bakulot sa Bong Ben? Gutok, may mga salakyan mga nagabiyahe mo ni Oras? Jutay na lang aksyon na Eric, no? Kay kagina paglamay naman ni Papang Nixon. Oo. Sa may downtown na area, amo nagid lamang ini ang pinaka mga salakyan nga pulat. Pero as of this time, aksyon na Eric, no, wala naging kita sa may nakita yung mga salakyan di pasahe. Oo. Nga nagabiyahe this time. Only, may mga private nagid lamang nga mga salakyan among nagabiyahe. Kita naton along dalan sa Lacson, sa may Rizal, taga iban diri sa may dalan sa Burgos Aksyon na Eric. Amo ni ang nagabiyahe nagid lamang. Ako na nagaamat-amat sa pagbiyahe, pero ang ilig nga mga di pasahe nga mga salakyan aksyon na Eric na wala nakita sa may nakita sini nga kagahon, no? Nagtupa ang ulan kagina pero basa ang dalanon. So sa aton sini nga mga kauturan, extra gid nga pag halong kay basa ang dalanon sini nga gabi daw duhagid ka 10:50 na gluntan aksyon na Eric, no? Halos ka pareho gid nga oras sa area sang circumferential duhagid area sang Mandalagan kag barangay Takuling. Atong Toyota Innova to naglapaw sa dalan bala nag-overshoot sa may sidewalk bala sa circumferential. Ano tabuaw? Naglupok aksyon na Eric ang pangunang guma sa Tuudampi. Okay. O paglupok yan, nadulaan sa control. Nag-overshoot. Mahal na kaya pag luksoy do hapa lang yan, way kaya, no? Oo, hapa lang, wala kaya. So, pero damage man ang driver side sa iya sining salakyan. Pero ang driver, musta? Okay lang ang driver. Ang importante, driver, okay lang yan. Mga drivers, ang mga gupi diya sa salakyan niya, madala na sa insurance siya. Gani man. Kaya bago pa man itong forma sa salakyan aksyon na Erika. Okay Innova naman to siya. no, Innova? Oo, bago nga Toyota Innova. Bago pa to? Bago pa. Ang forma niya. Ano, pero ang plaka niya, for registration pa, ano? May ara naman aksyon na Eric. Pero gayno-inaw pa. Plate number, pero 4 ka digit. So, at kunti ang mga daan, 3 na ka digits. Kung mga bago daw, 4 na ka digit. Ati, bago pagilig, basi bagong guwas kasa to, kung pilap lang ka si Manaw, binulang nagguwas kasa. Oo, gali man. Pero at least... isa mo lang sakay sa kuwan, sa Innova mo ng driver lang? Oo, ang driver gid lamang aksyon na Eric. Actually, taga Laguna ning alog ni siya mo. Ang driver. Okay. Kag ginarga istorya mo kita sa iya, kamusta ka? Siya, okay lang ako, sir. Walang problema, kaya lang, pubutok ka talaga yung guma sa harapan eh. Okay lang na yan, ang guma. Importante nga, wala siya damage. Oo, yes, aksyon na Eric. No? Kasunod man sa sining kadungan sa sining aksidente dito sa may circumferential sa nagsabat man ang area sa barangay Takuling sa may Bangga BM bala pedestrian aksidente. Okay. Magyaya to nga na aksidente nga nabungguan
sang motorsiklo man. Basi available kay kanina pagpadulong natin sa station number 6. Hindi gid available si Staff Sergeant De La Cruz. Sako pa guro. Oo, kaya nagpadulong pa to sa Riverside Medical Center. Dito ginrekta ining magyaya kag ang ining driver. Anong salakyan niya? Motorsiklo lang. Motor. Oo. Tatlos lang sakay? Hindi. Gatabok ang magyaya. Accident. Sa may Mercita na bahan balada dampi aksyon na Eric. Nagtabok ning kuani, ining duha ni. Ining duha. Amo ni ang bata ka ang yaya. Oo, bata kag ang yaya. Oo. Na aksidente nga nabungguan sang motorsiklo. Nalang-alang guro? Naalang-alang. So, ining tatlo, tupa man sa ospital. Pero kamustas lang? Anong information mo? Medyo slight pa lang pilas nila? As initial, sunod diri kay Staff Sergeant De La Cruz. Ang bata, nagkaangkol sang minor, bakiras lang. Ang yaya, medyo problema tong tuo nga batiis. Fractured? Fractured. Ang driver, mo pa ang ginakuan kaya wala ko helmet. Diyos. Yung driver, napilasan man? Napilasan man ang driver action na Eric. Kung mo tatlo ginagdala sa ospital? Tatlo gid sila gindala sa Riverside. Tatlo. Din sunod diri kay Staff Sergeant De La Cruz, basi maging available na ang mga pangalan pagit action na Eric. Sige. So, kung aon ta gini ang pinaka-latest sa Corona. Anyway, ano nga, by the way, istorya kami, gapangumusta man sa imo, si Police Major Richie Gonghi. Oo. Paglabay naman to kagina sa Station 4. Okay. Gapangumusta si Sir Eric. Sino okay si Papan. Sino kung ara ka kagina, so tiupod ka pa nga. Ngayon naman lang ito kagina, kamusta ang preparasyon ta para sa curfew? Lantaon ta naman karon kay kagabi ganyan, score nila kagabi sa curfew. 21. Ang premyo, di citation ticket. Nagligad pa to kagabi, 34. Natikitan man aksyon na Eric. Actually, natabo na kay kunti kagina ang katapusan nga adlaw sa Comelec registration. Ang iban to naghingagaw pagidya kagabi gali nga mga alas 10 pa lang at alas 12 at alas 2 hingalik video makakuha kag makauna bala sa Binyanay dalas kilid bala sa USLS. Temprano ginadakpan, tinergit sila sa may gym sa barangay Villamonte. Pero natikitan din sila. Oo, naka-violar gid sa curfew, citation ticket action na Eric. I think citation ticket is 300 pesos. No? Okay. Mo nang balayran man nila sa city. But anyway, sa ato sila mga kauturan, in general, masyado nakatawhay ang mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Extra nga paghalong. Reho ang aton sila nga headline subong gabi, 39 anyos nga amay arestado sa 4 ka kaso nga paghimulos samtang sa station number 2, 34 anyos man nga soltero ginaresto sa mga kapulisan sa pagbayular sa special protection against abuse and exploitation. Report sang patrol ang Kasenyo Aksyon. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid, Aksyon Alvin Graba. There you have it. Live report from where the action sa Patrol 2. Sitwasyon sa syudad sang Bacolod. Ang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ginadulong sa iyo sa Kalwan sang Agapas yung banwa,
bayan namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita. Alin sa report sa ato si Patuwil Aksyon Alvin Graba, si Keronta ang mga aksyon balita nga natipon ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa number 3 sa Aksyon Roger Gutib sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, actually, may kapit sa aksyon sa itong ilet-ilet ng mga mag-great mag-great medyo matatawahay may nag-ring areas sa probinsya. Oli ko, nabising signal man ito, medyo nag-cutting off ang signal mo doon, nag-off. Ano nabi position nga may gamay kay parang mangin ulo at hag ang imong sulod kag Clarex ang imong kuan blang information sa mga taga Cadiz ta karon. Yes, correct. That's wrong. Okay, Okay, sige lang. Okay, monitor ko. Okay, sige. Correct na okay, sa bahin siya collect smartphone, hindi siya damo ko din sa last day lang, parang sinerek yung mga auto, ang mga iba na sa mga ikot. Kaya, ang dahil binigyan niya sa una ulang school undertake. Kaya, ang last day, tunga yung tao na yun. Jer? What? Di na nagkiduklaan gid pa islang takanay sa isa ka communication tanay sa ilo tanay din linggid Hans. Daw robotic ang imong delivery. So hindi gid klaro no.
sorry gid sa matematika gina-adjust ang signal like si Roger. Ginatamyaw ko lang dira gali mayong gabi lang kag mayong dira nga pag monitor sa aton nga mga suki nga tagpalamati. Sa kay Jose Heherson Lapinig Hunyoda, kay Erbski Uda Cream dira sa Barangay 2 ga kwan gid ga monitor gid sa aton sini nga pag pangalagad. Sa kay Olivia Hulagting da no mayong gabi gid. Sa kay G-Mag Hamantok. Pa-check attendance lang siya, no? Sa kay Kano ano ni? Kano Dilahinti ni Guruay, no? Pa-shout out da sa garage collector kay Kas-A. Daw garage collector sa Amon Mansilingan Estong 4 5 and 6 okay hindi ko ni maintindihan hindi ko ni ma-get sao may gabi dira kay Ma Teresa Hopilanya paurok-urok kid pamati diri sa inyo para tuntunan sa kay Chair Lynch Arnaez may gabi kay LG Ortega Borjada monitor gid sa aton sa kay Lorna Diligencia naga-monitor gid sa aton Bibs Tordesillas sa Senda Mars transloading mao ga monitor man da siya no Milili Oligo da ga monitor sa aton dira sa Barangay Tangob ara siya no si Star Mayo sa Minnesota, USA, mayong aga dira sa imo ya. Wala po aga na sila ya mo. Kay Jinky Jalagdon, ginatamyaw ta dira sa kay Salda Sasi sa Pulo Pandan, araman, no? Pa-check attendance lang. Ibon-ibot sir sang Germany, mayong gabi gid ha. Kay Annabel Garcia, may gabi sa mga taga Sitio Bita. Cadiz City, Negros Occidental. Jacqueline Moreno, naga-monitor gid sa atong sini para tuntunan. Ari na Saksi Roger Gotib. Saksi Roger, rapis ka back? Yes, aksyonerik sa aton sini nga mga kaksyon. Muto aksyonerik kay ilang aton sini nga report no kay kainan interview naton si Community Officer Rolando Hinito Jr. nga mo diri nga Community Officer Syudad sa Cadiz kati siya ang ang flow sa tao kay inas ang last day na lang siling ining voter registration actionary kasi lantaw niya nga kahapon gid mga adlaw amo to ang daw damo siya mga 143 ka mga tao kahapon pero subong pay gani kala voter actionary kinsa kagatos subong adlaw sa last day pero may total man actionary nga kay nagin na mention niya sa ato so wala pa magtakop to ang voter registration nga may ara na nga mga 993 ka mga bag-o wala ining extension lang sa extension magsunere siya wala labot siya sa wala labot at sunere sa quadlag na again pati kayo na sunere nga itong registration bilang kaya hapon nga monitor na suro yaw talaga daw okay gina kadlong taray ginaw okay ara na tayo mo na aksyonerik no ining adlaw sa ginpatigay nga last day sa voter registration na ang syudad sang Cadiz di nagtapos na ang tanan magin no hindi lang hindi wala sa syudad sa Cadiz bilog man nga extension sang voter registration so mapagpagwa na sila aksyonerik sang final nga listahan sang mga voters ka mga botante kag gini aksyonerik ang maipagwa nila mo na ibutang aksyonerik sa ka mga persento bla ako rin kaso ginman nga pag-abot nga gidya sang eleksyon tingtabasil ng mga ngalan tira malantaw ang mga magabuto sa ilang mga ngalan kung sa din sila nga presenta so nangin smooth man aksyonerik ang mga
ginpatigayon sa sininga adlaw sa nga Comelec sa sa kay Sir John ni Hinito. Ang pila naton ka mga report, police report naton ang kamahin sa ato wala sunerek ang nadakpan nga si Roem Pabalan nga may ara nga drug sa magsulod sa isolation center kahapon mga alas 5:30 na sa hapon dire sa may St. Andrew. So sa kay ESP o kon kay Police Chief Master Sergeant Romar Mayuna sang Station Drug Enforcement Unit nga wala ini actionerik nga tao sa ila sini nga drug watchless. Kag na suro sila nga na surprise malagani sila sang magtawag ang security guard nga si Abilino Solitano sa mga isolation center sa may Braga Tinampaan nga may ara sila nadakpan nga may ara nga druga sa sulod sang tinapay nga dalon ko tani saya sila nga pagaduawon mga amigo sa sulod sa siling isolation center. So wala sa ilang drug watchless pero ang pag-file ng kaso sa Lunes na nga i-file ang kaso batok sa kay Roem Pabalan 40 anyos ang puro kaisdaan sa barangay Daga, siyudad sang Cadiz. Sa ibang paraton ng mga balita, ining na filean kaso bilang nga karnaping at sunerit nga si R.R. Mansuito. Ginsulod sa sunerit sa Silda, Blatupod sa kay De Leon del Rosario. Atong bilang na patay sa may Estrabla. Pagkikita yan nga si De Leon del Rosario, sunerit, kinastigo yan si De Leon. Sinag-waswasanay sila sa sulod sa Silda. May lang nga kay sa tigayon man nga mapasipay sila kapag katapos gin sailon lang siya kung Eric. Sa iban nga mga may ara bala iban nga mga preso Silda kay gibutang to siya sinupat sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Digar. Tungod kati bago mo lang siya na-filean kaso kag isa pa daw gay sa anon to si De Leon dito pero pagkabaluya nga si De Leon kuno na init man siya guro sa muna ang pag-insinde sa kapulisan nga naugot-ugot man siya silang nagpatay sa maestra nga para yon karon aksyonerik nga ara man sa sulod sang Celda sang Cadiz City PNP. So nakuan man na tambagan man sila tambagan man siya kay way mamatamaan to si De Leon kay De Leon nga niwang-niwang to sa iya mo gaga mo na cleric nga daw guro na init man siya kabahin sa sining natabo nga gin patay gin kawatan gin patay ni De Leon del Rosario ang pamilya sa may barangay Bangkirohan particularmente sa sitio Kalipaan, Barangay Bangkirohan, kantong tinarik dali nga Oktobre 6. So far daw matulog na kaya sunarik atong siling area ang siling gabi may namatol kitaling nga report nga may aksidente sa may Corbado Talyer di pero galing wala suga sakyan tabla galing kay te suno pa sa nag-relay sa atol sang report nga way man sila matamaan ang nagasakay sa single motorcycle tatlo sila pero ang report nga ang van kuno nga ang van bala nga nagbunggo sila daw hit and run ang ini nga klase message man si Police Corporal PJ De La Cruz ang traffic section sila niya tingin na responderan pa man kuno nila ang amo nga insidente. So, kautala na kung ano gid ang resulta pero tayo daway man sila matambalak sa Amerika. Amaring aton madulong nga report, balita, informasyon yung tamyaw tagyapon kag happy birthday kay Chris Migota kay Toto Albic Poy Hinulan kay nag-celebrate sa birthday ng ligad nga mo. Nagatamyaw kita sa maayugin nga pagpamati man may gabi sa kay kapitan na Madeleine Diaz kag man siya kay Mr. Jonathan Diaz kag Jonathan Diaz Jr. nga nagapamati gid sa aton diri sa aton sila nga pagdulot sa mga balita amo man siya kay Bigot Nonoy Manggubat kay Bigota William Prias, parang William Prias, kinagapamati man,
Kag tamyaw sa mga kaya, maigin nga pagbamati sa kay Fiscal Benjamin Maido kag kay Ma'am Lilian Maido. Diretso na sa kadensyonerek pamatigid si Toto George Ributon, Migolando Macruya sa Power Dream kay Gapa Orok-Orok kina sila kada gabi aksyon direka. Mga balita nga ito gintutukan, gikan dire sa may syudad sa Cadiz Norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutenberg report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita aksyon na Roger Gutib live report. Gikan sa Northern Negros. Sa ratipo rin sining mga police report kag mga aksyon, balita. Sabado night nato sining pagpangalagad. Ginatamyaw nandira ang pamilya Tabligan. Pamilya Tabligan nga monitor gid sa aton. Si Yokyok, si Che, kag ang iya sinibilog nga pamilya. May kami mandala kay Police Master Sergeant. Police Master Sergeant Jennifer Liba. Kag sa Mrs. ko nga si Marivic Liba, kag sa akon nga mga kabataan. Espesyal na nga parami ang halin kay Police Major John G. Liba, ang hepe sang Police Station number 9. Kamonitor Subrungan. Sa kay SB member Jamie Don Plaza sang Moises Padilla, baga monitor sa ato, no? Si SB member Jamie Don Plaza sang Moises Padilla. Mayong gabi rin dira kag mayo lang nga pag paurok-urok. Pagbalik sa Action Night Patrol, balik ang report sa aton sa nga Patrol 2. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay... Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si
Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog po dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you
to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nga ako ng baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1! Kinilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli. Sa patrol sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon, Mike Patrol, Field Reports. Action Alvin, sa balik report, please kamak. Aksyon na Eric Caprizo karon sa Police Station number 2, ining 34 anyos ka lalaki matapos ginaresto sa mga katapo
sa CIDG diri sa syudad sa Bacolod upod sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 2. Ini siya ang gingkilala kay John Philip Cruz, 34 anyos kag residente sa barangay 17 diri sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Corporal Joe Santi Polines. Si Cruz ang ginaresto by virtue sa warrant of arrest sa kaso violation sang Republic Act 7610 din na 200,000 pesos ang piyansa para sa iya sini nga temporaryo nga kahilwayan. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Walter Zorilla sang RPC branch sa siyudad sang Himamaylan napitsahan October 19 of 2021. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio. Night ka. Salamat Gate Patrol! May hingagaw pa nga greetings. May kabidala kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Kay Kuya Leo Habagat Mamigo. Uy, nagapapili isa SPM member na sa Banuas ng Kawayan, no? Good luck dira kay Kuya Leo Habagat Mamigo sa Banwa dira sang Kawayan. Mabuhay ang Agila. Uy, sa kay Madam Connie Delfrado, kay Liling dira, kag sa bilog nga pamilya sa Manila, halong kamuda inday Connie Delfrado, kag kay Madam Liling. Kay Arlidan Makoy, gamunito sila ni Jo Marie Tisonga. Gapaurok-urok pa sila. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi siling ambahanon Action Night Patrol Program Sabado night. Magkatako pinitiporaryo. Balik naman ini sa Lunes. Ato siling mga patrol na unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action Alvin Graba. Back to back sa kapiloto. Action Papang Nixon Tahom. Action Roger Gutip. News Center Action Andy Pensor. Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Nelmar Madara. Back up kay Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action JM by Kin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talong Syudad Sang Bago si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngala sa mga Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong alagat ang Kormana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.